Nagapanguna ang kaso nga estafa sa may pinakamadamo nga reklamo nga ginpalabot sa Regional Anti-Cybercrime Unit o CONRACO 6. Ini ang ginpayag ni Police Lieutenant Colonel Richard Habawel, officer in charge sang amo nga talatapan sang na-interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Habawel, may jutay nga pagsaka sa kaso sang estafa humalin Enero tubtob Marso subong nga tuig 2024 kun ipaanggid sang nakaligad nga tuig 2023 sang amuman nga period. Ginalantaw sang natungdan nga rason sang pagtaas sang amo nga kaso ang kapigaduhon, tugas sang El Nino kag inflation, rason nga madamo ang nagtuyo nga magpanunto. Samtang magluwas sa kaso nga estafa, lakip man ang mga kaso nga cyber libel kag identity theft. Pinaagi sa paghimo sang peke nga Facebook accounts ang ginabaton sang amo nga talatapan. Malaking faktor talaga yan na kahit sino, basta may wifi or may data, maka-open ng social media account. So, that is the big challenge. So, hopefully may legislation later na kagaya ng SIM Registration Act na makatulong na mabawasan yung opportunity to create mga fictitious na social media account. Padayon naman nga nagapahanumdum ang RACO sa publiko nga mangin responsable kag mahinalungon agod nga malikawan matuntuhan online. Kagini si K5 Nicole Castañeda Tiprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.